Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag siya Lanui, Dalom, o Electric for Men. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, pahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga makahang nga vanilla nga may pagka-herbal. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have green apple, lemon, kag mandarin orange. Na ang green apple kag ang lemon kahatag siya jutay nga pagkaaslom nga hamot. Na kag for the mid, we have geranium, lavender, sage, kag orange blossom. Ang geranium, do berde na siya nga rosas, ang iupod sa sage nga berde man, no? Do herbal na kunsimutan. Kag ang lavender kag ang orange blossom, hatag siya presko nga hamot. Na kag for the base, we have vanilla, tonka bean, cashmere wood, cedar, patchouli, kag vetiver. Na ang vanilla masimutan mo gid. Angay iupod sa tonka bean nga do may pagka-almond kung simutan. Na may ara siya sin patchouli, gahatag siya pagkaduta nga hamot, kag vetiver nga do hilamon. Na te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!